Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Itatap maayo yung lawas mo, no? Alagaan mong sarili mong maayo, no? Kuha ka nga eksakto nga oras nga pagtulog, no? 8 ka oras ginahambalin. Kag nami matani ang imo ginatulugan man, no? Komportable man, hindi mo nga hindi ka magtililingog ka mong pamilya dito sa kakatre nga kaon man lang sang eksakto. Hindi juta, hindi kulang, di man sobra-sobra, no? Damo ng pagkaon tani sang utan, prutas, no? Ang karne, di sagit kaon sang tambok na no? Pero of course, nanamian ang tambok gahatag sang sabor sa atong panlasa, no? Eksakto lang, okay, so aside from that also, mag-ensayo maayo, no? Though budlay kundi kita usually nga maanad nga ga exercise nga but importante man tani mag-ensayo. Hindi man kilalan nga may aras ang weight equipment ng gym para mag-ensayo. Maglakat-lakat at least 15 30 minutos sa kadlaw, no? So kung mapabalhas, no, at sa nagalakat maybe mag-alsa-alsa man sang imo kamot, hulag-hulag, no? Calisthenics na, no? So makabulig ina sa pagbakod sang lawas. And aside from that, maybe importante man subong pagbakod man sa atong spiritual nga kalawason, no? Pangadi kita, no? Pangatabulig nga maagyan nato ni kag I hope man kung once ang COVID-19 ani, no, na wala na sa kalibutan, di na siya threat, no? Tani ma-carry over pa natin, no? Matuloy pa rin natin ng madayon pa ning aton mga paagi na paghalong sa aton lawas, no? Butang man sa mga food supplements, there's no therapeutic claims, no? Ina lang ang claims ang naghimo sa mga produkto na ni, no? Kadamong batian ko sa radyo nga usually testimonial pa, no? Saksi daw sila na initabo, no? But it's just a testimonial na kung matumar sila sa mga food supplement na ni, sundan lang kung anong nakabutang lang dito sa instructions, I suggest na and then palihog lang na panumdumon nga wala siya sang no therapeutic claims. So hindi ko walaan ko ano sang siligay no ng no therapeutic claims na pero na hindi magsalig na pagtumor sang food supplement na hindi kamalat na sa COVID-19 o ibang nga balatian. Again, damo gid yung paagi no malat na isang tao sa COVID-19. So kinahanglan gid maghahalong lang gid pa. Ha?